Kag sa number 1, kasubong sang 4th of July para sa mga evacuees sa Canlaon City karon nga nagpinauli na sila matapos man ang halos 8 ka bulan sa mga evacuation center. Inisuno kay Canlaon City Mayor Jose Chabasco Cardenas. Nagsugod na pinauli ang mga internally displaced persons sa Canlaon City subong nga adlaw kasunod sang pagnubo sa alert level 2 sa status sang bulkan Canlaon. Sunod sa alkalde ginsugda na kaina ang pagapauli sa mga pumuluyo gikan sa barangay Masulog, Pula, Malaiba, Lumapaw kag parte sang linuthangan nga nagapuyo sakop sang 4.2 kilometers pasaka. May 590 ka pamilya o kung masobra sa 1,400 ka individual ang magapauli. Suno kay Cardenas, magapabilin sa mga evacuation center ang 47 ka pamilya o kung 147 ka individuals nga nagapuyo sakop sang 4 kilometer permanent danger zone. May mga nagpabutyag man sunod sa iya nga hindi sila magpauli balik sa ila nga puluy-an. Dalaman sa epekto sang pagbuga sa bulkan, hindi manegar nga nagkalaguba ang mga atop sang ila nga balay. Sunod kay Cardenas, sila ang nagpahibalo na sa Office of the Civil Defense sang pag-decamp. May resolution na damlag pang local DRRMC bahin sa pagtugot papauli sa mga IDP pero kay nagwa ng alert level 2 wala na nila ginsubmit sa sangguniang panlungsod mangod moot and academic na kay nagwa na ang notice sa pagbutang sa bulkan Canlaon sa alert level 2. Nagahinyo sang bulig ang Canlaon City sa national government sang 500 million pesos bahin sa housing kang iban nga facilities para sa tuyo nila nga itukod nga permanent evacuation center sang syudad sa barangay Binalbagan nga sarang maka-accommodate sang 2,400 families. And kaso magsaka liwat sa alert level 3 ang bulkan kag para man sa iban nga sahi sang kalamidad. May ginapropose man sila sa Office of the Civil Defense nga permanent relocation site para sa 147 nga nagapuyo sa 4-kilometer danger zone. Tigayon man nakahatag financial assistance ang LGU kag paagi man sa tupad, DSWD kag AKAP sa mga apektado. Finally, it is the 4th of July for them. So we started to send them to send home the residents of Barangay Masulog, then Barangay Pula, Malaiba, Lumapaw, and some parts of Barangay Linuthangan. Actually, there are evacuees who do not want to go home. Maybe they are now comfortable in their tents. No, but we are really encouraging them to go back in their respected houses, for them also to renovate their houses.